Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes pizza 2 na bulan sa Disyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalaan sa aton mga balita lokal, paglutang sa isa ka persona sa Barangay Banago, padayon ginausisa sa Police Station 3. Druga, ginalantaw nga motibo sang krimen. Pagparehistro sa madamo nga mga bakulunon, ginapaabot sang kumilik sa pagresyom sang voters registration umpisa Disyembre 12. Gobernador Lacson ginpangunahan ang pagbukas ng District Animal Center open sa San Carlos City. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magalabot sa kabukusan nga 33 bilyones ang ipagwa sa Government Service Insurance System o kon GSIS kag Social Security System o kon SSS sa 13th month kag Christmas pension. Naibalaan 29.74 bilyones sa bahin sang GSIS samtang 3.35 bilyones naman sa Social Security System. Ang unang batch sang 3.36 milyones ka pensioner sang SSS ang magabaton sang 13th month pension karon nga semana. Ang masunod nga batch naman sa Disyembre 4. Suno kay SSS President kag Chief Executive Officer Michael Regino ang kantidad ang katumbas sang bulanan nga pensyon sang ilang mga pensioner. Maayo man niya. Ang GSIS kag SSS may ara sila nga Christmas. Isa ka bulan nga pamaskwa. Enjoy man niya ang aton mga pensioner sining bulan sang Disyembre. May kung kaisabisan paano sa bulan sa Disyembre makadawa-dawa ang mga senior citizen makabakal man puroy. Ang aton mga kauturan nga may edad-edad na. Pamaskwa ang ila serbisyo sa sulod sang balawig nga tinuig. Amo ni ang pensyon, amo na silingko sa aton mga utod mas temprano bayad na kamo sa GSIS kung ara ka sa gobyerno kag SSS sa pribado. Pag-abot sang 60 anyos sa SSS sigurado may pensyon ka. Mintras tanto batunon mo ina. Bisan gamay lang, at least may ara ka ibakal, bisan na lang dulce pang regalo sa mga apo mo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Uy, ang libre gali nga medical check-up kag libre nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal simpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasimpon mo ko tigo sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod ganyan ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. Uy, be, dali lang pasiplatan ko ng aton patrol sa sini nga mga tinion ang pipila lang ka mga observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Ang sa patrol subong si Action Eden, no? Okay, si Action Eden. Action Eden, good morning.
Mayong aga, Action Fred, jag sa tanan naton, nga mga ka-aksyon, kadasig sang inadlaw, Action Fred, no? Dugi na butong lang kita, Amo. especially, diri naman nga bulan sang Disyembre, ti siliwat ya tukton, nakaliwat ya, Merry Christmas, Mga Klein. Action Fred. Klein, no? Dapat ya adlaw, i-greet mo Merry Christmas, ang tao nga gusto mo maghatag sa imo sang Paskwa, para hindi siya ya malipat. Para pag abot sa sukta na isang Pasko, mamba siya nga, ay, nalipat ko. Ay, nga, malipat sa kadlot lang ka ginag-greet, pate Pero kung tudon mo, mayo man. Anyway, Action Frederick sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ti excited ang tanan. Basta gani last day sang trabaho, last day sang klase. Amo pa na walang kisa nga, wala mo pagin pukaw, temprano pa nagbuktaw. Amo na Action Fred nga nagadali ang mga kabataan sa eskwelahan bangod pagkahapon tapos ng ila sini nga klase ma-celebrate naman sila kay weekend naman mabanding ang upod sini nila nga pamilya pero ti amat-amat na nakabakal naman guro gapon si nanay sa mga balaklon para sa weekend kay ti potang sudaan mo Fred may mga bonuses pa ang aton sini nga mga ka-aksyon halong-halong nang ikikambyo klima subong kadamo Action Fred sang nagasiburo kadamo sa mga naga-inubo kadamo sa mga naga-silipon dugang paamat-amat na dan Action Fred nagabugnaw ang huyok sang hangin bangod nga malamig ang simoy ng hangin Mga kanami, na teka pangaruling ko si mo amo. yung pangaruling ko sa Action Fred mo. Pero kadamo na sa na-notice naton, yung mga street cleaners, Action Fred, kisa pala, hindi mo man sila makita, diba na-designate sila sa ibang nga lugar. Di reminders lang sa aton, sining mga ka-action, kaya doon na-notice naton, kada hapon, diba, nakamuno na ko Action Fred, nga doon nagnami na kay especially Central Market, kaya doon nasunod ng tinlo, ang mga basura kung hapon nga kolektahon sang IPM na tipo na subong Action Fred do nag-umpisa naman sang linapta kaluoy ang aton sini yung mga street cleaners kadamo sang masakit daan subong ti ang basura makatuga para sa masakit sila hindi kis malikawan nga kamuto nilang basura mahaklo nila dira or kung ano man nga sitwasyon ti be respectful kag be mindful lang sa basura. Kung may basurahan lang man dira, i-shoot mo man. Hindi kapag shoot mo sa basura, nagtupa sa kilid, pabayaan mo na. Kay subong daan, hindi mo mabalaan Action Fred. Ang base may mga nabilin pang mga pag-ulan-ulan o pagbaha-baha dira. Kaya ang aton sining palibot dapat matinlo. Kaya ari na kita sa panahon sa Pasko, dapat halungan naton nga mangin smooth kag tayuyon kita pag abot sang Christmas Day para mabaton kong regalo ko kay Action Fred talaga. So far Action Fred kita high lingid sa syudad kag palibot sa syudad sa Bacolod kabay patayuyon sa bilog naman nga adlaw halong-halong gid sa aton sini action ara sa gyapon ng COVID-19 kag iban pa nga masakit nga nagapalibot sa aton health is wealth mga ka-aksyon. Observation report halin sa Patrol Action Eden Aboso una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Oh, may klase pa. Biyernes karong adlaw bangon ron luto na pamahaw. Kamusta ang tikang sang panahon baw duwa ka bagyo? Siling sang pag-asa ang posible mangin typhoon inisyaw kung super typhoon category. Baw kabay pa hindi lang. Disyembre pa naman amak bukon mag super typhoon sos. Ano naman ayan nga halit ang iyahimuon. Mga muyo kita. Galing kay kada Disyembre, dako ang tsansaya kung bagyo abe. Kung Disyembre, maigo sa duta yan mo. Ibang ko di galapaw-lapaw. Kung Disyembre, igo sa duta kag puwerte ka mga baskog nga mga bagyo. Ano ning ngalan sa mga bagyo nga bago? Ara, Rosal. Ang isa, letra E, Samuel. Wow, kabay pa. Mga muyo lang kita, likaw-likaw mga mo. Hindi man pag-ituon gid sa bulan sang Disyembre nga makatugas ang tuman nga halit sa aton mga kauturan.
daw ginanervyos mangita sining report sa Pag-asa. Disyembre pa naman amo ang ginapananaw nila nga mag-arangka ang babasog nga mga bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Ano ang stroke? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik, tungod sinakara. Kapi-kapi kita, Dr. Alfred. Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ka. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito mapag-abri kung Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo.
hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa... Uno na arangkahon tang report sa puwersa sang aton kapulisan paglutang sa isa ka persona sa Barangay Banago, Padayon, ginausis ang Police Station 3. Droga, ginatanaw nga motibo sang krimen. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Para yun pa ang investigasyon sa Police Station number 3 angot ini sa tabok nga shooting incident. Miyerkules ang kagahon sa Puro Kawayan, Barangay Banago, sining syudad sa Bacolod. Nga nagresulta gid sa kapatayon sang biktima nga si Girol Marceliana, 28 anyos, soltero, kag pumulyo man sa nasambit ka lugar. Sunod sa kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 Action Fred. Para yun pa ang papakita nila sa may ebidensya kag posible testigo nga nakakita sa paglutang sang biktima. Santo Miyerkules ang kagahon. Sunod kay Vargas Action Fred, nag-standby gid sa eskinita ang biktima sang gintiro ini sa isa ka persona kapag katapos insidente nagpalagyo ini sakay sa isa ka motorsiklo. May ginalantaw na nga mga CCTV ang police station number 3 sa crime scene nga posible makabulig sa ila padayon nga investigasyon. Bali, Rick, ang update kasubong isa ato na investigador ato to sa area na nagbalik kay Dominagitan to silang may CCTV. So nagdala to sila sang request for extraction ng footage ka posible makabulig sa aton identify or kung di nga direction na nagkagto after pagwa nila sa Puro Kawayanan. Gaano gini mga biktima sa gintiro? Nagapungko siya kuno sa guwa sang kada may lapit na nga computer shop. So, Puro Kawayanan, isulod doon pa rin siya do iskinita bala. So, ganda siya kapungko na siya do ali, bala alagyan pa sa mga balay-balay. Sa computeran, ang suspecta is isa lang to ang nagsulod sa Puro Kawayanan. Naka-jacket siya, kag naka-helmet. Amo ang nagtiro sa aton na victim. Di nang igoya, ma'am? Puro sa lawas kung ba sa aton na investigador. Apang nagdalaman to ang aton investigador sang request for autopsy in case nga ang pamilya magsugot na ipaidalom sa autopsy ang aton nga biktima. Ano nga naman sigong gamit, ma'am, sa pagtiro? Actually, firearm naman guro kaya ang aton nga mga na-recover to nga mga empty shell ng dog basiyo sa mga short firearm. Apang di ta pagin ma-confirm whether 45 siya or 9mm kay TA ang tapas sa aton nga crime lab. Damo sa pilas, ma'am, no? Nahulog ni siya sa daw kalog. Gamit pa siya nga kalog. Ramo na guro nga doon nagamulit. Kit siya sa hiko. Anong motive ginalantaw, di ma'am? Anong background sa biktima? Ang aton nga ginalantaw, dira posible lansyanay man sa illegal nga droga. Kaya sa palisan na interview sa aton investigador, may aton nga biktima is nag-engage man sa illegal nga drugs. Kag posible man kung ma-identify ta basi kung may old grudge pala, may mga daan sila nga hindi magkampanay. Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:04 na. Uy, may pamangkot lang ko sa inyo. May... This is my life.
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas marami? Sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 3-7. Una nga bula resulta 3 kag 7. Second draw 4-37. Ikadua nga bula resulta 4 kag 37. Third draw 24-13. Ikatatlo nga bula resulta 24 kag 13. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 14, 20, 16, 4, 42, 29. Resulta sang 649, 14, 20, 16, 4, 42 kag 29. Sa ilo kita, 642, jackpot 39,292,522. Ang jackpot 39,292,522. Ari ang kombinasyon in any order 24, 3, 18, 20, 28, 4. Resulta sang 642, 24, 3, 18, 20, 28 kag 4. Action Radio Philippine Standard Time las 5:07 na kay Shirlito Constantino, kay Ana Sinuro, good morning, kay Renato Itabagda, kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning, kay Imbong Diocampo, kay Vergara Jeronimo, kay Aida Alunan, kay Billy Albay, sa mga Barkit Tribe da, kay Kimpo Yolo, good morning. Sorry lang hindi kita makapanamyaw gidlawig, basi buwasa, kay medyo rikta-rikta kita Sabado. Kay man ginabulo-balanse pa naton ang aton obligasyon sa sini nga mga tinion. Action Radio Philippine Standard Time na 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa
Purok, Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito yung patigayan ng mga activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa bahay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Pat? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang report naton sa City Hall pagparehistro sang madamo nga mga bakuludnon tinapaabot sang Comelec sa pagresume sang voters registration umpisa Disyembre 12. Balita Comelec upod kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Ginapaabot ni Comelec Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga madamo nga mga Bacolod noon ang magaparehistro sa tanan nga pagbukas sa voters registration sa palabuton nga Disyembre 12. Suno kay Kanya, base sa schedule of activities sa ginpagwasang komisyon, ang patigayonon nga voters registration ang magalawig tub-tub sa masunod nga bulan sang Enero tuig 2023. Dugang panikan niya, ini nga mga individual nga luyag magparehistro, ang ginalakipan man, sampila ka mga individual nga wala nila maakomodar sang nagligad nga voters registration.
Kinklaro man sini nga sa bulan sang Disyembre sa opisyonal lamang sang Comelec Patigayunon ang registration magluwas sa mga prisuan sa diin may nagka-schedule na nga registration para sa mga person deprived of liberty o kon PDL. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na da sa kay Banisa Mayo. Good morning da sa inyo sa Rochester, Minnesota, USA. Morning man dira kay Julpa Caritativo, kay Salvador Tanalion, dira kay Mario Olvido Aquisa, kay Jinky Di Alagdon, dasol na tama na miyawa sa inyo sinitalamyawon, kay Melvin Piñapel, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na kay Alex Muntisa, good morning. Kay Amik Tay 45 Garciniego, good morning. Kay Cecil Bikbikda, kay Chao Israbon, subong man nagatamyaw sa happy birthday sa utod niya, Niel Estrabon. May lang nga pagmonitora. Sige lang. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning man. Dira sa kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kakagaon. Kay Lucy Carmona, good morning man. Kay Manjo Arniho, kay Annalyn Tagnia, may lang nga pagmonitor. Kay Jose Erson Lapine Gonyo, kay Ters Birgara Sanso, kay Rosel Garbo Pabulayan. Ang aton sining mga kauturan muning sa Gimaras Galia. Kay classmate ko Efren Pompirada, good morning. Kay classmate Nets Alarcono, naga-monitor ini sila. Tagsagid kakagaon. Ginapahibalo gali nga ang Christmas party sang Kaisi Boys didto hiwaton sa lugar bala ni Bida Tumbos sa Don Salvador Benedicto. Pizza 10 sang bulan sang Disyembre. Napahibalo ang mga miyembro Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Roger Aguirre, Joel Perido, Loria Porrado, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay Boni Advincula, kay Bibitan, kay Jerome Solinap, kay Mark Chua, kay Engineer Nariel Bantay, kay Engineer Pati Cana. Napaibalo kamo ang Christmas party hiwaton dito sa Don Salvador Benedicto sa lugar ni Bida Tombos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Oy, anong natabo ang senior staff sang US Senator? Nagbisita kuno siya kay Anay Senador Lila de Lima sa PNP Custodial Center. Kaluluoy man no? Si de Lima ba o pila nakatuig gakit-kitrihas gyapon. Daula pagyapon maripaso base sa panahon ni Presidente Bongbong Marcos base kon makakita gawas ang kasanagan sa iya kaimtangan si Anay Senador Lila de Lima. Puerte, no? Amak mga napila katuig na, sobra na 5 katuig sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Medyo alang-alang gid nga magkagwa ini siya kay manti perting arangkada ya kay Duterte. Lopot sa bilangguan man. Hasta subong wala kagwa pobre man si Senador Anay Lila de Lima. Ginpasibangdan pa nga do ang kampanya drug money. Pero ang tanan bala nga nagsaksi kontra, nag-isol na tanan. Ambot kung ano paya ang natabo nga daw wala paya ginbuyan sa custodial facility si Senador Lila de Lima. Ang nakita ko nga sala ni siya, naghigugma siya. Ti sala bala maghigugma. Ti sa kalibutan niya gintagaan ka sa Diyos sang dughan. Gakuba-kuba siya. Gabatyag sa gugma. Hindi niya sala. Sala blang magigugma. Amugla ng sala ni Lila de Lima. Ti tao man siya mo. Ano siya, estatwa? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase din? Kung sana, ano nang nahuya ako maghulam. Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila,
madisurbo ko sila wala. Tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila. Ang report ni Aksyon Marlon sa probinsya. Gobernador Lacson ginpangunahan ang pagbukas ng District Animal Center sa San Carlos City. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang inaugurasyon sa District Animal Health Center nga proyekto sa gobyerno provinsyal sa sunod sa San Carlos, Negros Occidental. Ini nga pasilidad ang may ara sang katuyuan nga mapasiguro ang effective kag efficient kapag deliver sang animal health care kag related services. Ini ang gina-supervise sa provincial veterinary nga talatapan sa pagpamuno ni OIC Dr. Placida Limana sa collaboration kag partner LGUs sa unang distrito. Ini nga Animal Health Center ang pwede nga maka-cater sa tarang nga mga LGUs sa First District nga ginabugusan sa Escalante, San Carlos, Calatrava, Don Salvador, Benedicto kag Banwa sang Toboso. May Memorandum of Agreement mga ginpermahan ang probinsya kag mga LGUs agod mapasiguro ang successful operation sa ngamo center.
ang aksyon ug gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Kamusta na ang pagpanghawan dire sa siyudad sang Bacolod? Kinahanglan na may mas uluunto gawa ang ordinansa. Di kalabanan sa aton mga utod niya, hawanan mo siya. Dasong adlaw balik naman. Kinahanglan na mas ulo istrikto siya. Kaya hindi man niya pwede mo nga negosyuhan mong dalan para lang ina sa mga salakyan. Kagang iban nga mga establishmento komersyal, hindi nyo mapag-iladlad ang baligyan yung mga motor dahil na ginamutang sa dalan. Iyan na sa gobyerno dalan para na sa salakyan. I-displayhan nyo kanegosyo nyo. Daw hindi naman na amo. No? Kinanglan na may uluunto gawa. Ang aton sini ordinansa. Ang Bacolod ni mahawa ni siya. Hindi ni gutok sa trapiko kung ang pila naton ka mga dalan nga sa gobyerno hindi pagparkingan. Latawab lang lakso, no? Ang lakso na, piyak kag piyak may gapark. Kung di na negosyo nila, daman ni park sa lakyan nila. Kung daw video malang-alang, ihasad nila. So, dapat ang syudad sa Bacolod magtuon na nga dapat ang dalan-dalan hindi dapat parkingan. Dapat may mga parking area ang syudad sa Bacolod nga hindi mo na pagbutangan sa vlog ang mga dalan. Abi ko wala lang sa vlog, wala sa mga baligya, wala sa mga guba nga salakyan, nga dila lang ginapark. May mga tuwing na kita, pangguyuro na siya, ibutang sa mga lugar nga hindi sa vlog sa trapiko. Hindi niya problema ang trapiko sa syudad sa Bacolod kung gusto ang pagpatuman. Ang silingon, wala na pamulitika. Masiling lang, andaman nyo lang sa dasong eleksyon kay hindi ko magbuto sa inyo. Hindi na amo. Bisan sala, irason mo lang yan, nga butante ka. Tiyan mo lang niya, mag-amo ni, wala ni katawayan ang syudad sa Bacolod. Kinanglan ang hindi dapat parkingan, hindi pagbutangan sa lakyan. Ang tanan nga dalan ngaya sang syudad sa Bacolod, hawanan. Wala pa ni matabo. Nga mo ini ang ginarangka, nadumduman ko sang una, sang panahon ni Mayor Monico Puentevilla, ang lakso ni ginawanan niya ni. Subong ara naman. Wala kag tuo, gadouble parking pa. 4 ka sa lakyan, halog mo. Kung matuod-tuod lang, ang pag-implementar naton sang aton sini ordinansa sa dalanon. Galing kay Manti, kabalo ka naman. Ang iba naton nga mga utod, nga mga bindor, mamahog man. Mo lang yan kay, dali na lang 2025, kaya dito ka babutuhon. Akalain, amugli na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Ano pagid ang iban nga dalagko, pagid nga mga balita, mayong balita. Bangod sining kamalhalon sang presyo sang balaklon sa merkado, ang kadiwa program kuno siling ni Presidente Bongbong Marcos Palawigon tubtob Pebrero Marso tuig 2023. Dire ka bakal ka sa bugas 25 pesos ang kilo. Kag ang tanan-tanan nga mga produkto nga ginabutang da barato ang presyo. Ining kadiwa nga ni, din pattern ini, sa iya amay sa una, si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr., may-ari ni kadiwa sa una, so ibalik. Basto lang pagpalakat, maayo ini siya. Sa una may mga panghatag karabaw, may mga panghatag mga bangka, kag iban pa, na putot kikoy lang to. Kaya daw hindi amo ang pagpalakat. Bao galing sa una ho. Ang pipila ka mga tao sa likod to daw ba pwerte kon magkuot bulsa, pangurakot, wala kag to. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kay Bing Bagatila da good morning, kay Roger Burgos, kay Milili Uligo da good morning. Kay Primudan Haliko, kay Angel
Recoperto, good morning man. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang God.
bakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Ruby Martinez na good morning. Kay Allen Mar Lingko, kay Christine Minyes Villalobos, kay Angel Reyco Perto, good morning man. Kay Milagros Morales, si Dodge Dalida Arishaw, si Hinubiba Gimbal, si Nimpa Ibanez, good morning. Kay Miriam Joso, kay Evelyn Nipamusino, kay Jonsina Kansika. Subong man kay Hinubiba Gimbal,
kay Edila Osa, kay Nanay Sabilda good morning, kay Marciano Bugay, subong man kay Jure ni Pamusino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Aber, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred ng lambot sa 54,400 pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu ang nakuha sa isa ka bypass operation sa Police Station 7 sa Banga Metal, Barangay Alihis, Syudad San Bacolod. Ang nadagpan ginkilala kay Robert Cerillo, 22 anyos ang edad, kag residente sa Purok Roadside sa among nga barangay kag syudad. Nakuha kay Cerillo ang 5 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa kinasuspetsohan shabu. Bulubanta may kabugaton nga 8 gramos. Si Cerillo ang ginakabigman nga street level individual. Si Cerillo ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 7. Balita din sa patrol ang Action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Anong wish mo? Sining bulan sa Disyembre. Kalabanan sa aton mga kauturan, may ara sila ginapangayo sa bulan sang Disyembre. Anong imo? Ang ako niya simple lang. Luyag ko nga ang bulan sa Disyembre mangin malinong kag mataway. Ang akon handom nga kung mahimo makadeklarar ceasefire ang katapo sang militar kag New People's Army. Ang akon ginahandom nga kabay pa malipay ang mga kabataan. Ang akon handom kabay pa nga wala sang kalamidad nga magtuhaw sa bulan sa Disyembre. Ang handom ko kabay pa nga bisan may bulubagyo hindi tuman kabaskog. Kabalo ka mo kung Disyembre, ang bagyo ya galabot super typhoon mo. So amo na ang mga wish ko kag handom sining bulan bala sang Disyembre, no? Bisan paano ang aton mga kauturan ginahandom ko gid nga magulo alibantar ang pangabuhi sang aton mga imol nga mga kauturan. Wish ko man nga matuman ang handom sang syudad sa Bacolod nga makapatindog madamo nga puloy-an para sa aton mga utod. Labi na gid ang sa mga squatters area. Kabay pa nga ang tukuron ni mga high-rise bala. Pareho sang Singapore, wala ya squatter mo. High-rise tanan, ti kon mapatuman ini ni Mayor Albi Benitez, kay man may kasugtanan na sila sa mga ahensya sa gobyerno, naglona para nga magpatindog sang kabalayan dire sa syudad sa Bacolod. Amo ginang ginahandom ko. Amo gina ang akon wish ining bulan sang Disyembre, no? Kabay pa ang aton mga kaswal ka mga job order matagaan man pamaskwa. Kabay pa ang ginaduso ni Congressman Greg Gasataya nga ang nagserbisyo sa malawig nga tinuig imuon regular nga empleyado antes pa man magretiro sa ila sini mga trabaho. Amo nang madamo naton nga mga handom nga kabay pa matagaan sang katumanan. Yawa pa man no? Sa aton mga kauturan wala man malain nga maghandom ka magwish ikaw base pa lang matagaan katumanan. Kay Jose Proilan, good morning. Kay Huma Lumina, kay Dante Makilan, kay Alit Laconce, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatiluan niya, ginapabakon niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, 7 kasangkap gintingob sa isa ka cup. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskila na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam? Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Donel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!